Maga-release ng Department of Agriculture o kundi isang fuel subsidies sa mga farmers kag fisher folk subong Abril. Sa Department of Agriculture ang fuel subsidy budget yara sa 100 million pesos. Ini maghatag sang bulig sa 14,400 ka mga farmers nga may 5,000 pesos nga mabaton ang kada isa. Kag mayara man para sa 15,669 ka mga manugpangisda nga makabaton sang 3,000 pesos kada isa. May dugang man nga 10 billion pesos nga cash aid ang ahensya sa idalom sang Presidential Assistance to Farmers and Fishermen Program. Ini benepisyo sa 4.17 million ka mga farmers kag fisher folks nga hatagan sang 2,325 sa kada benepisaryo. May gin-request naman si Agriculture Secretary Francisco Abril Jr. nga pag-release sang Rice Competitiveness Enhancement Program Fund nga kilalaman bilang Rice Fund kag Rice Farmers Financial Assistance. Sa idalom city, ang kada farmer may batunon nga 3,200 pesos. Ang Rice Fund ang may katuyuan nga ma-improve ang rice farm mechanisms pagi sa mga machinery kag equipment, pag-promote sang seed development pagi sa research kag pag-expand sang crediting kag iban pa nga technical services sa mga mangunguma. Ang RFFA naman ang ginagamit agud financially nga masuportahan ang mga vulnerable farmers sa tion sang krisis kangay sang kalamidad.